sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard, now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ako
Si Toyang Ermitanya, nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako, pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasagto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Mga wala konsensya, mga berdugo sa ido. Nano ka, Charvina? Nga daw sa akig kahaw? Ay huling, akigid ako. Kay man, napierdi ako. Isa lang ako nga nag-oposisyon nga hindi pagpatyo ng ido. Pero tatlo sila. Di kundi pierdi ko. Mali mo ya kung may ginusundan ato nga nagbinastos ang ido. Kung hindi ako magsala, si Buklan gid man bastos man ato mo. Kabay pangamortohon ka mo sang kalag sang ido. Uy, Atan! Nga daw sa akig ka? Sino man nabi hindi makigban? Nabuta sa periodiko nga patay na ko? Ano? Patay ka na? Eh nga, ginbutang nila sa periodiko nga, patay ka na? Amo man na ganing gusto ko mabalan eh. Gani nagkatukod dito para mangusisa. Ay, amo gali. Kabalo ka bala sang sabat nila sa kunuray. Nagsisiling sila nga pasaluhan ko lang kuno sila. Kag para nga hindi ako makig, ibutan nila sa periodiko nga bago lang kong matawo. Kay gali oray, pareho gali ngalan namon sa tao nga napatay. Samson? Nga daw sa naurungan kagid sa akon, ha? Hindi bala. Damunyeka gid ako. Pareho bala sang Barbie doll nga munyeka, ha? Ati oo. Daw mo ni ka matuod, Maria Gata. Ay, matuod
Tuod ka, Samson. Dumanyeka, gid ako. Daw mo ni kasang manugiwit. Ay si Samson man niya. Isiling na lang bala nga nag-admire ka sa akon. May year 2022 na sa hindi madugay. Kinahanglan nga tapuson na nato ng aton nga love affair. Oh. Our love affair is a wondrous thing that will rejoice and remembering. Our love was born without first embrace. Ay, nga nagkanta man kuya man. Ay ala, ka-cute sa aton Samson magduit no. Suluha! Ay, makanta taliwat Makanta naman kita sang tuldok. Oh. Inang period bala kun sa English, Samson. Ikaw lang da kanta. Kay may kantuan pa kuya. Ate maupod ko, be. Mapangos kuya tubaw. Ay, tubo? Paborito ko na Samson. Sige maupod ko sa imo. Mapangos na tubo. Ay, hindi ka na mag-upod Katigasang tubo dito. Uy! Matig-a? Ate, mas maayo Hindi ako sinayang mahumok. Ayawang ko na ya pang-os. Uti, ano na Samson? Deal? Dilae na. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini Gabi na ho? Nagainom ka paghihapon to ba? Amo niya nga kan panyapon sa Alvin, ha? Kasi kung ginapangita ka na sa inyo. Hindi ka lang naton luya ga magagda sa akon panyapon uling. Hindi ka mo magpalibog Basta may tuba na kuya. Okay, niya sakon. Bisan wala na kanon. Ambot si mo murat Ang akon iya, basi bala kung magmasakit ka. Ay, huling. Mamasakit kuya, kung hindi ko kay
tuba. Uy, Oy, nga Ate Alvina? may nagapakadto nga lalaki ho. Ang iyadughan, minasibit nga laso nga itong buot silingon na patyan sila. Sirigon na Ate Alvina. Bago pa lang na mapatay ang iya asawa. Uy, amo gali murat? Maayong gabi. Maayong gabi man. May baklon ka? Mabakal ko tani, pusporo. Huling, hatagi sa posporo. Oo. Aring paspro mo, Salamat kita. Dubag o ka lang diri? Oo. Bago lang ako din sa barangay Munay. Ali ako sa piyak nga puro ka. Amo gali. Uy! Naano ka tuto? Nadumduman ko lang napatay ko nga asawa. Sangsan unang kanami pa sa gamon labing-labing. Pero karoon wala na siya. Amo nagrasubuan kita ko. Sige amo na ako. Uy, ohoy. Anong ginkamatyan sang asawa niya, Murat? Natamaan siyang ganamit. Ha? Hoy! Ay, ano nga namit, Murat? Napatay ng asawa ya nga nagadila pa sa iya nga tudlo. Uy! Kabalo ka sa Albina, uleng. Balakaon to siya lang ka. Sa sobra yung sako, amo tong kinamatsan niya. Uy, Chacha! Nano ka? Nga daw sa nagalibog ang ulo mo? Ay, uray. Kaiwat abis ang customer. Ang buot mo silingon. Wala na lalaki? May ara man. Pero nag-aagi na lang sila. Natak-an na sila, guro. Kung kisa, hindi na gani ako makabayad sang akon arkila kay Chuy Tagoy. Kabalo ka, Chacha. Pasi kung natak-an na sila. Kagusto nila inang lain naman. Gani ang buhaton mo, amo ini. Maglugom ka sang buhok. Kaglainon mo naman ang itsura mo. Dason, mabutang ka sang karatula nga. Labas halin sa Manila. Sa sina, damo ka naman customer. Pero, anay ka. Pangitaan ta ka, anay. Mahulat lang ko direr guray ah. Ikaw lang pangita sang customer. Ati, okay ah. Pero, kung wala ako sa makita, sundon mo lang ginsiling ko sa imo, ha? Oo ah. Pero kung makakita ka, siguroon mo nga macho, ha? Pero oray,
Kung macho man siya, kag wala siya sang resistensya, hindi ko yung maluyag sang lalaki nga patay-patay. Ate, okay ah. Akong bahala. Mayo niya mag-shuffle ang akon i-recommend sa imo. Ano nang ginakaon mo, Matan? Baboy? Din ka magkuha sina? Ginatag ni Cha-Cha. Kay man may lalaki sa kay nga bisita, kay nagbakal sa sangsudan, dason ginatag man niya sa akon. Amo gali? Ati maayo ko na mo Abi, dog, ako naman makaon da. Kadako na sa tiyan mo. Kag di nagali ang sudan nga bukaw-bukaw? Gintakloban ko. Ikaw na lang nakaon. Ako na lang ni masudan sa baboy. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Yari na